Onse ka computers na baton sang Buayahon National High School halin sa Department of Education. Onse ka bag-o nga mga computers dala na ang server ang nabaton sang Buayahon National High School sang Santa Barbara kahapon nga adlaw Hulyo 11, 2011. Inegin sponsor sang Department of Education bilang bahin sa ila computerization program nga madugay na ginaduso para sa mga estudyante. Suno kay SIr Fredreich Umahag sa Information and Communication Technology, ini ang unang ation nga ang eskwelahan ang nakabaton sa computer, kag siya ang nalipay kayman nakaangkon, sini. Antes ang kabataan magkolehiyo iya pag-Gindugang nga kinahanglan na ihibalo na sila sa paggamit sa computer. Dako magpulig ni kay as we all know nga sa subong gataas or ga ang technology, no? So sa college man, kung mag-asilo ang estudyante sa college, dapat knowledgeable sila sa computer or literate sila katama sa computer, may knowledge kay biskan sa pag-ubralan na sa project. And at the same time, ang programa sang DepEd man nga nasiling nila nga UBD or Understanding by Design, nga biskan makagraduate ang estudyante sa high school, mapangitaan niya na kung anong skills kag mga knowledge niya na tunan di sa school. Biskan di siya ka-proceed sa college. Suno sa Prinicipal sang Buayahon National High School, Maam Adelfa Lacson, siya ang nagahandum nga madugangan pang ilang mga computers. Luyag man niya nga magpatakud sa internet, agud nga ma-update man ang mga estudyante. Madugangan nga mga computers nga ang ratio sa student is 1:1. Gindugang pa ni Maam Lacson na gusto niya nga ang mga estudyante ang may masangkad nga ihibalo sa paggamit sa computer. Buayahon National High School nakabaton sang 11 ka mga computers gikan sa Department of Education. Upod kay Matiling, Zoila, Cordero, ILU, Santa Barbara.